Sustansya nga probinsya, sa baybayon nga banwa, ang barangay nga ginhalinan. Zone 3 ang iyang ngalan. Bisan may mga kalisod nga ginatubang, nagapadayon sa pag-uswag, hindi madulan paglaom. May was damlag nagahulat sa mga pumulyo, sa pagbulig masaligan gid malapit sa dagat ang pangabuhian sang halos tanan ng pamakas kag pamulad. Ang amon pangita, kami ang batang Zone 3, padayon sa paandong, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahalo, maghiusa, magpantindihanay, magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Sa puro uno madamo gitumuluo, nagabuligay sa tagsa katawo. Puro dos nga mataway kakahilwayan ang ilatanan luya. Puro tres nga malimpyo kag disiplinado ginaatipan sang tanan. Puro 4 padayon sa pagtinguha, mapisa kag may kinaiyang nga talento. Ining nga lugar magar pabibilin nga manguna sa anuman nga butang. Kita tanan ng inbatang Zone 3, sa sinadya kalisod kita nagatubang diri. Bisan diin pa kami dalon, hindi gid malipatan. Ang barangay nga naghatag kusog kag kalipay. Kami ang batang Zone 3, sa pag-abot sang mga handom, ang paglaom kag paghigugma, amon gid ginahandom. Magpadayon batang Zone 3, sa tamang tigulang, dirigid ang akon, puluyan. Sa estansya nga probinsya, sa baybayon nga banwa, ang barangay nga ginhalinan. Zone 3 ang iyang ngalan. Bisan may mga kalisod nga ginatubang, nagapadayon sa pag-uswag, hindi madulan paglaom. May buwas damlag nagahulat sa mga pumuluyo, sa pagbulig masaligan gid malapit sa dagat ang pangabuhian sang halos tanan, ang pamakas kag pamulad. Ang amon pangita, kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghiliusa, magintindihanay, magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Sa puro uno madamo gid tumuluo, nagabuligay sa tagsa katawo. Purok dos nga mataway kag kahilwayan ang ila
Sa estansya nga probinsya, sa baybayon nga banwa, ang barangay nga ginhalinan, Zone 3 ang iyang ngalan. Bisan may mga kalisod nga ginatubang, nagapadayon sa pag-uswag, hindi madula ang paglaom. May buwas damlag nagahulat sa mga pumuluyo. Sa paghuli, masaligan gid malapit sa dagat. Ang pangabuhian sang halos tanan ng pamakas kag pamulad. Ang amon pangita. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandog, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala tanan loob. Maghiliusan, magintindihanay, magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Sa purok uno, madamo gid tumuluo, nagabuligay sa tagsa katawo. Purok dos, nga mataway kakahilwayan ng ila tanan luyag. Purok tres, nga malimpyo, kag disiplinado ginaatipan sang tanan. Purok 4, padayon sa pagtinguha, mapisang kag may kinaiya nga talento. Ini nga lugar magapabilin nga manguna, sa ano man nga butang. Kita tananan nging batang Zone 3, sa sinadya kalisod kita nagatubang diri. Bisan din pa kami dalon, hindi gid malipatan ang barangay nga nagatagkusog kakalipan. Kami ang batang Zone 3, sa pag-abot sang mga handom, malaw kang paghihinman, amon gid ginahandom. Magpadayon batang Zone 3, hasta magtigulang, dirigid ang amang puluyan. Kami ang batang Zone 3, kami ang batang Zone 3, kami ang batang Zone 3, dirigid ang akong puluyan. Sa estansya nga probinsya, sa baybayon nga banwa, ang barangay nga ginhalinan, Zone 3 ang iyang ngalan. Bisan may mga kalisod nga ginaatubang, nagapadayon sa pag-uswag, hindi madulaan paglaom. May buwas damlag nagahulat sa mga pululuyo. Sa pagbulik, masaligan gid malapit sa dagat. Ang pangabuhian sang halos tanan, ang pamakas kag pamulad, ang amon pangita. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, magiliusa, magintindihan ay magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Sa purok uno, madamo gid tumuluo, nagabuligay sa tagsa katao. Purok dos, nga mataway kag kahilwayan ng ila tanan luyag. Purok tres, nga malimpyo kag disiplinado ginaatipan sang tanan. Purok 4, padayon sa pagtinguha, mapisan kag may kinaya nga talento. Ini nga lugar magapabilin